Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Maayong gabi Bacolod, maayong gabi bilog gabahin sa Western Visayas. Ang inyo diri alagad Aksyon Boy Duran, sa ngalan ni Aksyon Brian Morden. Magapangalagad kita sa inyo diri sa aton nga Action Firing Line karon nga adlaw Sabado, Pebrero 13. Pebrero 13 pa lang kita, buwas pa aton nga Valentine's Day. Amo na nang medyo excited na, but ang kalabanan subong. Ang iban February 13 pa lang may mga date na way nagahulat sang Domingo pa, no? Nag-celebrar na sa ilang Valentine's Day. Pero antes kita magsugod sa ato sining pagpangalagad, i-check tanay aton lakat sang panahon. Upod kita kay Melvin Fierro gikan sa PDMP. Melvin, maayong gabi. Yes, mga gabi si Action Boy, kagaya ng atong pinakauling lakat sang panahon, Pebrero 13, tuig 2021. May duwa kita ka weather disturbance ka nag-aapekto sa atong pungsod ning telen sa frontal system nga nag-aapekto sa nabagatnan nga bahin sa Luzon, Subuman, Visayas, kag northeast monsoon o kunamihan ang nag-aapekto man sa pilamang kabahin sa Luzon. Ang atong forecast sa Western Visayas, lakip na Negros Occidental kag Bacolod City, maka-eksperyensya kita sa ngara sa gyapon sa lapta-lapta mga paulan o kung pagpangilag ka pagparagoob, nga dulot naman sa localized thunderstorms. Mahina itubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nasidlangan, kag namin na nasidlangan na naging probinsya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagatunod alas 5:57 kay nakamagabotlak alas 6:10 buwas sa aga. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat ka, mayong gabi sa luwat. May gabi man, Melvin Fierro sa PDMP sa aton sining lakat sang panahon. So, subong maobserbahan man naton mga ka-aksyon nga daw medyo maayo ang panahon naton. Subong although may duha ka weather disturbance nga na-monitor aton sining pag-asa o ng PDMP, ining shear line balaw ginatawag naton nga tail sang frontal system kag ang amihan nga ti pila na ni ka semana amo ni ang lakat sang panahon, ang panahon nga aton nga gina-eksperyensyahan hindi lang sa diri sa Bacolod kundi sa bilog nga Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time na 7:08. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Action Firing Line. Anong aton mga paghambalan talakayon sa karon nga gabi? Isa dira of course ang aton sining masubo nga hitabo karon gid lamang nga hapon, duha ang patay sa sining isa ka aksidente na naman sa Dalanon. Dagasakay sa motor na side swipe sa isa ka trucking, patay ang duha ka pasahero, no? Idulong naton karon sa inyo ang pila ka ma-follow up report nga ginpatigayon ni Action Dale Salazar. Ano pa gid atong hambalan? Of course, balanta karon ang Valentine's Day, ano? Valentine's Day nano ang ginalinan gid sini bala? Diin gininagalin ang Valentine's Day, no? Kag ano ang pag ano niya sini ang iyang evolution pakadto sa present day nga celebration naton sang Valentine's Day, no? Sa contemporary times ginasiling naton, no? Ina karon ang pila sa aton hambalan kag didto gali sa Sipalay pagid mga ka-aksyon
17 ka barangay. Ang Sipalay, I think, is also composed of 17 barangays. 17 ka barangay dito nagpasa resolusyon nga gindeklarar nga persona non grata ang Communist Party of the Philippines New People's Army, no? Amo na ang latest information nga ato nabaton gikan didto sa among syudad, no? Kag iban pagid nga pagkatalakayon naton sa kabugusan sa ato sini nga pagpangalagad diri sa action firing line of the night kita ha tubtob sa alas 9. Of course aton dira nga mga naga-monitor sa Facebook, pwede ka mo iyagapon ka maupod sa aton sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Ara man kita, may website man kita, may ara man kita sa YouTube, no? Ara man kita sa YouTube. Kag ako ga watch party man ko, no? May idra sa nagaupod subong sa aton diri sa aton nga pagpangalagad. Okay? So, direkta na kita. Check na naton ining follow-up report patigayon ni Action Dale Salazar sa sining aksidente nga nagluntad karon gid lamang nga hapon mga kaaksyon nga nagresulta sang kamatayon sang duha naton ka mga kauturan, no? Sa sining aksidente nga nagluntad karon gid lamang nga hapon. I-check naton si Action Dale Salazar. Action Dale, maayong gabi. Yes, Action Boy. Na-interview na naton ang chief sa Traffic Management Unit o sa Talisay PNP Action Boy, si Master Sergeant Michael McDowell, no, regarding sining natabo ng aksidente dira sa may Access Road, Barangay Efegenio Lizares, Ciudad Santa Talisay, 340 ang takda kay nasang hapon, Action Boy. Sa Amo ni si Action Dale ang Airport Road. Yes, Action Boy. Pero lagpasan na siya sa airport, maliunhan na siya sa Bangga, no? Padulong airport. Dira sa may syudad sa Talisay. Kung madumdumanti ang kapulisan naton sa Talisay PNP, may checkpoint dira sa may Matabang, Action Boy, padulong sa airport. Pero ining aksidente, ang specific address, Action Boy, dira sa may Hacienda, Busay. Meaning, unhan na sang barangay Matabang nga going airport, no? Pero diretsuhol mo ni siya ang access road, Action Boy, kag dira natabo ining aksidente sa may Hacienda, Busay, Barangay Eugenio Lizares, syudad sa Talisay. So, ang isa ka motorsiklo kag isa ka truck mo ni ang involved sa sining aksidente. Parehas ang ila sining direksyon from north to south, ang ila sining pag-traverse, Action Boy, sa natabo ining side swipe. Ang motorsiklo ara sa inner lane, ang trucking naman ara sa outer lane, no? So, dead on the spot diri ang mga biktima. Ang bot mo silingon, Action Dale, halin sila sa norte, no? Magsiling ka nga ara sa inner lane din nampin, ha? Sa tunga, Action Boy. Sa tunga siya, inner lane. Sa, inner lane. Ari sa higadya ang tracking. So daw hindi siya overtake. Overtake man pero sa left side. Yes, no. Doon nagatupaday sila. Okay. Doon nagatupaday ang ila sining dalagan, Action Boy. Ang motor nga ginamaneho ni Sir Alan Bidonyo, 55. Kaya sining nga hinablos ang back rider, Action Boy, no? Nga si Rodrigo Bidonyo. So, inner lane, kaga... Ilang edad din ni Rodrigo? 22 anyos, 22, Boy, no? okay. Bata pa, ining isa sa mga napatay sa sining nga aksidente. Soltero pa? Hindi, miyembro ni siya sa LGBT community. Okay. Kaya mo na siyang unang report, no? Kaya bisang mga tawo, kay Laba Buhok, babae. Babae, no? Pero member siya sa LGBT community, si Rodrigo Bidonyo, Action Boy. Ito, mo gini siyang lala, ang sining kahimtangan. Kaya ka, hindi ma-describe, Action Boy, sa kapulisan sa Talisay PNP, no? Ang actual gid nga gindangatan sining duwa. Kaya ka fatal, Action Boy, ito ka gruesome, kumbaga, ining mga pilas nga naangkon, sining magatiyo sa sining nga aksidente. From Silay City, halin ining magtiyo kay si Sir Alan, no, ining driver sa motorsiklo, ang iya sinisa kabat, Action Boy, nagpabunyag, kumbaga apo niya, no? So dito sila sa may Silay City, nagaten sang bunyag, kag papahuli naman kun tani sang natabo ang ining insidente. Mga taga Talisay man sila.
taga-Talisay Action Boy sa may Dos Hermanas. Sa Okay. may Hacienda San Antonio, Dos Hermanas sa Talisay City. Lapit naman lang sila gali sa ilang likuan, no? Oh, lapit na sila sining destination Action Boy. Kay nakahinga gaw man dayon ang ila sining mga himata kag pamilya kadto sa lugar sang insidente. Ang tracking naman halin ni sila Action Boy sa may Sagay, no? Kay iya ini siya sang Lopez Sugar Central Corporation. From Sagay going to Maaw, Bago City. Wala na siya karga sang tubo. Kundi manughakot pa lang kuntani sang tubo dito okay. sa may Maaw, Bago City. Sa kwanda guro sa transloading station sa makuha siguro. Possibly Action Boy, no? So magluwas sa driver, may upo din siyang mekaniko nga ara naman niya sa sining tupad or sa passenger side Action Boy kagati duwa sila sa tracking sang natabo ang ini nga insidente. Ang driver sining motor or sang tracking amo ni siya gingkilala kay Jose Kenneth Verbo, 42 anyos sang Purok Zaragoza, Barangay Tinampaan, Siyudad San Cadiz. Kagang upo sining mekaniko Action Boy amo ni si alias Junjun sang Sagay City. Nagpamalibad na siyang hingadlan sang tuod nga pangalan since ang may liability kitiri sunod sa kapulisan ang ang driver nga si Jose Kenneth Verbo, 42 anyos, no? So according diri sa mechanic Action Boy ang ambal niya naka-mention ang driver nga si Verbo nga mayroon sa sang nabungguan or na aksidente ang sining tracking. Pero wala ini siya nagpundo sa lugar kag kung wala man sila nagpanaog sila sining tracking kundi nagdiretso ini sila padulong dito sa may checkpoint sa may barangay Matabang, Talisay City. Kag dito sila Action Boy nag-surrender, no? Wala ini sila nagpalagyo kag dito sila nag-surrender sa may barangay Matabang. Daw ka ang explanation kay mekaniko daw ko for security kag safety reason Action Boy kay base ano doon sila sa mga tao sa palibot, no? So dito sila nagpundo sa may barangay Matabang sa may checkpoint dahil sa gihapon sa may Talisay City. Pero nabatyaga na nila nga may na agabunggo na salapay sila na sideswipe sila, may nabatyaga na nila. Ang mechanic Action Boy wala siya nakabatsyag. Kay siya daw naga-cellphone siya kuno. Naga-cellphone. Pero ang driver nakamuno siya sa mekaniko. Gin-quote man sa mekaniko ang driver nga mayroon siya sang nabungguan. Kaya involved sila sa isa sa aksidente na sideswipe nila ang motorsiklo. Kaya sa na-mention ta na, ara sa inner lane, ang motorsiklo kag ang mirror bala. Ang mirror sang driver, di kitaon ng Action Boy nga meron sila sang minabungguan. Unlike Nakita yan na sang nakakuha na siya nakabansin na siya no? Correct Action Boy, no? So, ate, amo ni ang ambasang mekaniko, no? Nga padulong sila sa may syudad sang Bago. Ano kuno kadasig ang dalaga nila nagambal sila? Ang ambal ka mekaniko Action Boy, wala sila nagalapaw sa 60 kph. Kaya mo na siya ang protocol sa sining kompanya nga ginatrabahuan. Kaya kung maglapaw sila or mag-exit sa 60 km/h, posible ma-alarm ni kano sa ila sining GPS, Okay. ila sining talatapan or office dira. Pero ning ambal niya nga wala sila galapaw sa 60 kph Action Boy. Okay. Kag wala man sila may gadila kay wala man sa sangkarga sang atubo sang natabo ang ining vehicular accident. Pero ano kuno Action Dale sang ining motor nag-overtake sa ila or ano Wala Action Boy, wala sang overtake nga natabo. Kundi same lang gid ang ila sining direction. Dungan sila since pila man nadakalain Action Boy ang access road, ang circumferential road, wala sang overtake nga natabo. Kundi ano lang gid sila, same lane kag mo to, no? Nag-side swipe ang incident or ang side swipe sang tracking ang motorsiklo do nga diretso man Action Boy ang ila sining dalagan from north to south. Why mas labi nagkuan, why mas labi nag-agaw linya? Action Boy, wala na siya nagapakita sa sining investigation. So may posibilidad base nga ang motor amo ang nakapalapit sa tracking may posibilidad nga mo na? Naka-mention Action Boy ang kapulisan base sa hangin dira or kay hindi man nila ma-describe Action Boy kung bala sino ang dasig padalagan, ang motorsiklo
o kung ang tracking. Kung magsiling ka nga 60 kilometers per hour ang dagan sa tracking, ang motor iya, kaya ikaw, Action Dale, kung motor ka man, ang 60 kilometers per hour sa motor, dasig na. Dasig na sa Action Boy. Okay. Bali ang 60 kph, wala na siya, hindi na siya dalagan ka tracking, kundi amo nang ilang limit. Amo na ilang limit. Amo nang ilang limit. Pero Okay. during that time, wala na ibaluan kung bala 60 kph kidman ang lasining dalagan. Basta may limit lang ang central, no? Nga 60 kph na sila pwede maglapaw Sobra. kay violation na sila sining policy Action Boy. Okay. Di kung sa motor yan mag 60 kph do ka dasig na Action Boy. Dasig din na ang dalagan kag may possibility nga kung ang hangin dirabi kusog ti Palid ka. dapat i-control mo gid ang imo sini nga motor siklo. Ano ang pamatay natin una ang tingog sang mekaniko sang natabo ang ining vehicular accident. Hindi siya driver, ha? Hindi din siyang driver, kaya ang driver nagpamalibad sa paghatag sa sining official statement o palayaga Action Boy. Sige. Aling mekaniko sa sining tracking. Tapos diretso wala ka mo may na-notice nga may nabung. May nakabalo na sa may nabungasan, siyempre makita iya sa mirror mo. Galing kay para sa safety man namo na duwa. Nag-ano sir, kung di may namin na punduhan na station para safety mablasamon. Hindi malagyo kay siyempre bayaran na ka Central Lopez mo kung ano man ginang ano da. Bali din ka mo naghalin, sir? Central Lopez. Din ka mo paagad to? Maaw kami. Bago. Okay. May load ka mga tubo sir wala. Wala pa. Kay makahakot pa lang tutubo sa maaw mo. So ang kadalagan niyo. Hindi kay kami may ano kami da na 60 km per hour lang gina ang pinakataas namo na ano. Okay. Di siyempre may penalidad man na sila na kung maglapaw sila mo. Oo. I see. Kaya makita mo na dito sa GPS sa tower. Ano ka sir? Mekaniko. May nakambal na siya, ano na siya na may nabubuan siya. Pero ba tayo? Mga dumi naglagabong. Huwag gid mo nakukabati ng may langlagabo. O siya, kaya nakita yan mismo sa iya side mirror mo. Kaya ako makita ko man tani kung sa akong side, din na passenger side. Bali wala na ka mo nag-untat, nag-directa na lang kamo sa lapit sa pulis. Oh, pero ka-notice na siya na may naanhansa. Pero wala na nakapanaog. Wala kami kapanaog. Action Boy, na batian no ang tingog sining mekaniko o kung nangyara sa passenger side sang natabo ang ini nga insidente. Amo niya sining statement wala sa panaog kag dito sa nagrekta sa may checkpoint sa area sang barangay Matabang. So, ano ang investigasyon sa kapulisan na Action Dale? Sa investigation sang kapulisan Action Boy, mayroon sila sang ipasaka nga kaso, no? Sining mga sa driver sang tracking Action Boy. Pinaprepare nilang case nga reckless imprudence resulting to double homicide and damage to property. According kay Sir McDowell, sa likod, no? Or likod na portion sa wala, Action Boy na tabo or nakabunggo or nagpa-pick up ining motorsiklo sa tracking and then amo ni naglabog ining duha ka mga biktima samtang ila sining motorsiklo nagpalayo man na sa ila Action Boy kagati ginalantaw ni Sir McDowell nga posible nalapakan ining duha ka mga biktima bangod sa impact, no? Kag ang kagrabe man Action Boy sang ila sining mga kapilasan nga nangkon sa nagkalay nga bahin sa ila sining nga lawas. Actually lang sining nga pag-describe Action Boy do ka fatal. Like ang backrider nga si Rodrigo Bidonia. Daw nag-split to na Action Boy. Ang lawas, no? Do amo na sining nga pag-describe, no? Kag dead on the spot. Wala naging tandog ining mga victim ginhingagaw pa dalon sa hospital. Bangon sa nag-respond ang Talisay CDR-RMO, no signs of life Action Boy, ining magtiyo nga Bidonia. Action hence, ito natin ang tingog ni Master Sergeant Michael McDowell sa Talisay PNP. So, sa aton pa sa initial investigation bali ang motor kag ang truck same direction sila from north to south direction. Pagkalabot sila sa may access sa may Ipihinyo sa access road, bali doon na side sweep ni siya sang aton nga truck ni bali nabuli nga parte sang truck ang nakaigo sa motor. Kay base man sa interview kag panugdaon sang aton nga witness nga isa ka bikers nga natabuan gid mismo
sa scene sang incident nga nakita gid nga naigo kuno sang truck ni ang motor nga nakita pagani nga ang motor ang truck nag-alasa pa ang Ang kada sigon, sir, sa mga salakyan, ma-describe natin, sir? posible no base sa impact kag sa damage sang biktima makita ta nga do madasig da siguro ang ang pagdalagan kay base man sa panugdao sa aton witness gulpiada lang gid kag kadasig kag pag side sweep pagtamuwa yan pagtanaw luwat nakita ang biktima ang duha ka ang gadala sa motor kag ang back rider kaya na sa Ining mga victims, sir, din sila, sir, nalapakan din sila, sir, kaguma? posible no bali ang back rider to makita tagid nga ang party sang lawas siya do na heavily damaged gid posible. Okay. But ang motorcycle, sir, diin na portion sang truck na bunggo sa tunga-tunga or panglikod na, sir? Sa panglikod na, sa panglikod na portion sa truck. But ang driver sang truck, sir, may nakabalo siya nga may nabungguan siya or nakafigure siya sa accident? Base gin-interview ta man ang driver no kagati pinakita ni sang driver nga naka-side sweep ni sila. Pagka-impact gani matinguan pa tani nila ni Malagyo galing kay tungod nakita nagpundo sa saunan sa aton na border control sa barangay Matabang kay Kinulbaan man. Okay. So wala sila naglagyo, sir? Wala sila naglagyo kay voluntaryo man sila nagkakadto sa aton nga border check-up point sa barangay Matabang. Okay, bali may mga pulis man nga nagabantay. Yes, may pulis na nga nagabantay. Din sila tayo padulong, sir, ang truck, sir, may karga ni nga tubo, sir. Bali wala ni sila karga nga tubo halin ni sila kuno sa sagay makadton sila tani sa Maaw. Sir, ang disposition, sir, sang case, sir. Bali ang naprepara na lamon ang na papilyan sa pagpasaka sang kaso saka ata ni reckless imprudence resulting to double homicide ni ang mga ato ni pasaka ang kaso. Action boy na batihan ang pamuno sang Talisay PNP kung mga aksidente ang paghahambalan si Master Sergeant Michael McDowell. So kayo na sunod siya. Action Dale, kung makamuna nga may isa ka testigo nga nagasiling daw medyo madasig ang padalagan sang truck. But silingon nag-overtake sa tuo ang bota action boy hindi ta mapalayag kay ang hambalan sa McDowell may isa sila ka biker nga man siyang nag-salve nilang witness kag sa natabang aksidente nakalabay action boy kag tidra sila nagakuha sa information kay kaina ang area action boy wala pamalay sa palibot mo access road kilid sandalan puro katubuhan kag wala gito sa mga pamalay nga posible nakalantaw or nakasaksi abi sa sining aksidente kag ang biker gid lamang ang ginkuha nila sang statement nga pulisya iya sinasaksihan ang vehicular accident dira sa may access road action boy. Action dahil hindi na pagdetermine sang aton nga kapulisan o sino man nabi nga kung ining nagamotor kung nakainom or kaya alin sa bunyag mo. Hindi na nila action boy ma-determine kay kinala para sa mga mga breath analyzer or dira para bebeluan pero kaina may isa to kaina kahimata sang napatay I think to ka bata to ni Sir Alan Bidon action boy nga naka-mention nga bunyag may gamay ganong ako siya nga inom kag mo to sang papauli na natabo ang ining vehicular accident. Okay. So kayo na ito sa nagkakadto sa place of incident ang Iloy ni Sir Alan naman si Rosalinda Bidon action boy. Bali Iloy sang 22 anyos. Amo siyang Iloy sang 55. Iloy may Iloy pa ang 55 may Iloy. Okay. Senior ni si nanay interview nato si Rosalinda Bidonyo. Actually wala ni sila nagkadto sa bunyag diraran sila sa may Dos Hermanas Talisay City. Pero after pila ka minutos nakaabot sa incident kay lapit man action boy ang natabuhan sa insidente sa ila sining ginapuyuan o organistaran dira sa may Dos Hermanas. So si Alan Bidonyo isa ning kinakamagulangan sa 5 ka mag-ulutod according kay Nanay Rosalinda 3 ka mga lalaki kag 2 ka mga babayi action boy kag matadaw hindi mabaton ni Nanay Rosalinda ang gindangatan sang magpiyo nga si
Alan kag Gregorio. Haro ang tingog ni Nanay Rosalinda kag yaman sining reaction ng Action Boy since mag-istorya man sila no sa management sang Central para kung ano madalang negosasyon o kung malaputan nila nga agreement sa sining aksidente. Gusto ko yakin naging amo nang Hindi, nakabo. ano na, iistoryahan lang na. Istoryahan pa Sa namon mga to ano, sa mga bata ya. Kung ano mo, hindi ko ka-desisyon kaya sila ang Silang ma-desisyon. ma-desisyon. Nakabato na lang kamo tawag nga may aksidente nga na. Oo. Nagsugat lang kami niya, oh. Pero wala kamo tayo sa bunyag. Buhay. Taga-ting kami kani ma'am. San Antonio, no? Tsaka to Hermanas. Ito sa mga Talisay. Anong pagkilala mo ma'am sa bata mo man kay Sir Alan ma'am? Ay, lang ba ako ng bata kong subang? Ay, Ito ba? kaya nga daan siya lang magulang-lakit. Wala kami dalamas sa nagsulatabo. Wala na ganyan. Nawa Baka ko. magutod na ma'am mo. Tatlo sila kalaki, dua kabaye. Iwa hindi mga bata, yaya nga iba na. Action Boy, namatian ang iloy ni Alan Bidonyo, si Rosalinda Bidonyo, no? So, sa karon, paglakat kay nasang patrol, nagabot man to ang pamilya, sining biktima, kag mag-istorya man sa kapulisan, kag kuna naman nila ang agreement, nila sining madagatan, aangot sa sining insidente. Pero sa bahin, sa kapulisan, tiyan mo tumabal ni Sir McDowell, nga gina-prepare lang nila ang kaso in case nga ang pamilya mag-file gate or push through nila ang pagpasaka sa sining kaso patok sa driver. Ang mali Sir McDowell, wala liability Action Boy ang mekaniko, kundi ang Driver. harapin sa driver, no? Siya gini ang gindetain. Actually, pag interview natong kayo na mekaniko, yara man lang sa sagwa, no? Wala siya nakarehas. Kundi ang driver, arat to siya mismo sa sulod sang custodial facility sang Talisay PNP. Samtang subject for verification Action Boy, may aksidente, no? Na luntad sa Karoon naman yung Banga. gabi. Oh, sa may Banga Tumaro Sumaga. I-check pa nato na kung anong mga involvado sining accident Action Boy kag kung may mga biktima or pilason sa sini nga aksidente. Balita gikan sa patrol ang action nyo. Action David Salazar. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Masubo nga balita mga ka-aksyon, no? Nasubuan kita sa amunibla nga mga balita, wala nga ti. Halin ka sa kasadyahan, halin ka sa bunyag, sa apo mo, halin ka sa siya ka selebrasyon, puli kaya, hindi ka nakapuli, ya, kaya na aksidente ka. Muna nga sa aton lang mga motorista, medyo halong-halong man kita, no? Halong-halong kita sa dalanon subong, kay tama gid kariit. Oh, may-ari naman ko nung aksidente naglunta do, dire lang sa Southern Bacolod, dira sa Barangay Sumag, ginapacheck pa naton na ano ang involved sa aksidente. But sa aton nga mga nagadala sa salakyan, especially ang motor, ha? Especially mga motor bala, jutay lang ang paghalong kay ti duwa lang kamuya ka guma. Ayawan di kamuya sa tag-apat guma. No, yung isa ang mga apat guma pa mo paning isa nagapasensya sa mga duwa guma, mga motorsiklo kay ang mga motorsiklo hindi niya wa na dingin hambal iniya ang naaksidente subong. Kalabanan bala sa kuan sa aton obserbahan, may mga motorcycle drivers kita nga daw wala man gahalong sa ilang pagdala sa motor. Dumdumo naton ang motor is duha na guma. May ano na sugid di mo ay kagid padaog sa apat guma ti bisan magsiling kita maaksidente kabla bisan sala pa sa apat guma pero kung matabo ng aksidente mahalitan ang lawas mo madisgrasya na yang lawas mo ti mabalik ta pa na makonsiling nga mabaklan tala na sang pisas why naman mo na pisas ginabakal para sa lawas so halong-halong gid mga ka-aksyon ha sa aton nga pag maneho andam gigita nga siguraduhon bla naton nga sa aton pag biyahe pagka makapuli pa kita sa aton nga balay, nga safe, kag wala sang anuman nga sa vlog sa aton nga lawas, no? So, subong sini mga ka-aksyon, sana silina naton, isa naman kay aksidente ang gina-follow up sa aton nga patrol. I-check naton dugay-dugay ang aton patrol sa follow-up report. Nagaupod lang kita sa kalisod, no, sang pamilya Bidonya sa natabo sa sining duha ka biktima sang aksidente karon gid lamang nga hapon. Action Radio Philippine Standard Time las 7:34. Good evening anay dra sa naga-monitor sa aton nga Facebook. Sa kay Alex Montesa, good morning sa imo. Pila na ko mag-good morning, ginamuno na ko sang iban din nga kapila na ko mag-good morning. Naanad tabi yung programa taga no. So mayong gabi lang
Sakay matmuno naman ako si Dennis mo. Joe Maria Oxida, good evening man kay Scott Justin Silpao Oxida. Sakay Noel Amar, mangkot sa kuno party sa nagabligya litson nga baldon. Sirado naman to, siras na. Kay JR Mainit Rion, good evening from Bunga, Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Donna Robles Prodigalidad from San Diego, California. Kay Chena Villa Mirano, tamiyang na pamilya niya sa Hinigaran. Kay Guillermo Clarito, Gimo Clarito, ginatamyaw ka ni Alex Montesa. Kay Wilson Tejedor, may pick up na aksidente sa may Taytay Sumag Bag-o Langgid na amo na gina-follow up naton subong. Amigo Wilson amo na gina-follow up sa aton patrol subong. Jocelyn Liboon Despojo kay nagbunggo kuno sa poste sa Center Island. Okay. Sige. Gina-check sa atong patrol. Dugay ma-report na atong patrol. Priscilla Alera Piadoche, kagay Tite Hoka Tetangata, dula gid ang pagka-homesick basta makapamati kuno sa mga programa sa Action Radio. Kaya ito nito siya sa New Zealand eh. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good evening dira sa inyo. Good morning mang dira sa inyo. Kay Doc Cagnova Boy, says hello kag happy Valentine's Day kuno, greetings from Minnesota. Kay Doc dira Mayo, happy Valentine's Day dira sa inyo. Kay Princess Joy Binyas, ask ko lang kung magpuli ko sa barangay Kumaliskis Don Salvador, may quarantine pahalin ako sa Iloilo. Asawa ko duha ka bata. Actually ang aton subong sa probinsya, puli ka pero after 5 days ikuan ka, iswab ka, no, mo nang protocol sa probinsya, no, iswab ka after sa ika-6 day. Kung mag positive ka, ikwaon ka sa inyong balay. Kung mag negative ka, quarantine ka lang hasta matapos ang 14-day quarantine, no. Luisa Ayuno, watching live from Barangay Kansilayan, Murcia. Kay Totoy Curudo, na dugay na kung problema na sa mga truck na overspeeding, galing mo ito, why ta pa ma-determine gid, no? Sige. Kay sino pa gini? Sa kay Torco Jonko, good evening sa imo, Torks. Jerry Pancho, maayong gabi man from Dipolog City. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Sa kay Rose Guevara, kilala ko niya. Rose Guevara, good evening dira sa imo. Alma Agravante Sabater, sa kay Totoy Curudo. Okay. Nasang sobra sa 60 kun per hour ang dalagan. Ang ining 60 per hour ni iyan isang I think sa tong Central Blanc ang inobrahan nila daw, amiara na sila siguro yang muna, no? Leiden Navarrete, kay Virgie Alpinda, sa kay Mila Corneja Pasino. Sige. Kay Kenneth Vallejo, basi ginhigop sila sa tracking. Unang mapalid kabla, no? Muna namin siguro ni Kenneth, mapalid kabla sang hangin. Masubo, damo na subuan sa aton mga ka-aksyon, no? Sang natabo. Sige. Sa kay, good evening Mandra, sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, sa kay Mary Joy Camero, good morning, good evening dira sa imo. Kay Chips Hara, kay Kagawad Ulaya Balahon sa Barangay Cabog, good evening. Vivian Lapuos, good morning sa imo, Bebs. Kumusta ka na? Kay Sia Fritz Torres, good evening man. Kay Jonel Halyorina sa Isabela, Weng Morales, kag kay Gerald Babaw, monitoring lang sila sa nasubuan man si Jonel sang balita, no. Kristen Marites, Kristen Minias Villalobos dira sa may DSB, no, sa Don Salvador Benedicto sa may Pandanon, no, sa DSB. Kay Venicar de Catoria na Necesario, Manjo Arneho, maayong gabi man dira sa imo. Sige. Mga ka-aksyon, mabalik kita. We hope nga pagbalik naton ang aton patrol, may follow-up report na sa sinang natabo nga aksidente karon gid lamang iyang gabi. Suno sa report nga aton nabaton involving sa isa ka pick-up nga nagbunggo sa isa ka poste dira sa Center Island. Balo ka ining dalan bala sa pakadto dito sa Sumag, may Center Island na sa
sa tunga sina may mga may puste sa suga. Amo naman akong ginbungguan, ha? I-check naton dugay-dugay ang aton patrol. Meanwhile, hatag tanay i-greet ko lang ni anay ang nagapa-greet bala. Sige karon na subong pwede na niya, oh. Kay Angelo Mendoza, kay Attorney Doug Pandan, kay M. Samoso, good luck sa inyo buwas. Good luck sa aton. Sige, stand by, magabalik kita pagkatapos lang sang importante naton nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga good evening dira sa kay Yvonne Buescher, maayong gabi kag happy weekend man sa imo. Sakay migo natan Alex Montesa, kasulubo man ni ang natabo sa magtiyo, Sir Boy. Ako kung may sugata kung mga dragon ga kidargid ko. Amo ni mga tracking namin nagali, no. Joe Freystrop literally good evening sa imo. Sakay Eddie Laus, ga-monitor sila sa Canetown, Victorias. Manuel John Ong Gran Kapal, sakay Manuel John Ong Gran Kapal, mayong gabidra. Kay Katie Ver, good evening. George Gargasiran, butangan na tani wide range na CCTV, kay kabudlay mag lumpat kita sa konklusyon, correct na, no? Though accident, hindi gid mapaktan, halong gid anay mag-drive. We cautious sa kilid kag kilid, correct. I agree. Joseph Oria, good evening man. Sa kay Homa Lumena, maayong gabi sa imo, ho. Sa kay Virgil Legaspi Coloso sa Bago City, good evening dira Virg. Christian Roa, kay Lloyd Hepolani Bituon, monitor lang sila sa Isabela, sa Timbad Junk Shop. Oy, mga Timbad Junk Shop dira, good evening sa inyo. Joseph Danoy, MG Pitet, sa kay Jeffrey Ben Liena, sige, sa kay Rochelle Turbela. Hindi ako magbasa sa inyo mga comment parte sa tracking kay sa motor, ha, kay ti way takbalo sang matutudid nga ginhanlinan gintunaan sa aksidente kung sino may sala, no. Although ati ining drivers and tracking pasakaan sa aton mga pulis, no, sang kaso nga reckless imprudence resulting to double homicide. Pero as to the determination di tanay magistorya sina, ano, kay hindi ta gusto nga ma-misjudge naton bala ang isa kag isa, no. Helen Magracia from Carmenville Subdivision, Barangay Mansilingan. Gomo Romel, sige, sakay Richel Aberia, tamyaw naman si Kagawad Aberia. Emily Nobles Marabot, shout out sa pamilya niya sa Sitio Balungay. Gintanaan Moises Padilla from Pasig City. Sakay Christine Minias Villalobos, happy Valentine's Day, happy World Radio Day. Salamat. Sa mga adlaw nagasaulog ang mga ang mga broadcasters sang World Radio Day. United Nations sa iyang resolution declaring February 13 as World Radio Day. So adlaw nila mon sa mga taga-radyo, okay? Kay Vicente Sevillano, naga-monitor rin din sa upod kay misis niya. Ay, may gabi dira sa imo. Joy Espartero, sa Manghanoy Kunwal Castellana, sa family Espartero. Na-miss na gid kamutanan. See you soon, La Castellana, alin kay Joy Espartero. Bong Tizo Arroyo, watching from Purok Violeta, Barangay Takuling. Rodrigo Caniedo, watch kami dire niya punta. Ari kami sa Purok Prosperville, Barangay Kabug. Sa kay Avi Costello, kay Glycia Avlas, good evening dira sa imo sa Vancouver, Canada.
Joseph Oria, aksidente, north, go to south na naman. Halong kita muna sa mga atong na follow up, Joseph, no? Si Remar Halyasgo, monitor sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Tamyaw niya lang ang pamilya Halyasgo, Gicano, Salvatierra, Cagrobles. Si Katie Verne, naga-monitor sa kuno, ginatamyaw niya si Marie Chris Mitoy, Nora Bibot, sa Barangay Araal. Josila Maulet, watching from Cansilayan, Murcia. Si Ledonia Santillan, good evening man from La Carlota City. Sakay Ian Saison, kon Manila kahalin ilang days ang quarantine pag mapuli ka Bacolod. Sa Bacolod ya, amo man na siya daw after 5 days, i-quarantine ka, ikuan ka swab after ka 6 day. Pag nag-negative ka, puli dito kasi inyo balay, ikuan ka 6 day. Pag nag-positive, kuwaon ka pag i-quarantine. Kung mag-negative ka, dito ka lang sa inyo balay matapos sa imo 14-day quarantine, no? Larry Rico, good evening man sa Purok Kalubay, Barangay Sampinit, Bago City, Kasimanwa, mayang gabi. Anbella, condolence ko na sa pamilya nga na sa aksidente, no? April Mail Orsabia, good evening. Mary Grace Mongkal Cabalfin, good evening man. Carol Montoya, ihada, mayong gabi sa imo dira sa Quezon City. Adfe Caceres, dapat kuno hindi gid mag-overtake kung dako ang nasa una mo, di ba? Sa likod may ngalan nga keep distance. Yes, so i-observe na, no? Marilo Travilla Catinoy, Larry Humayaw sa Gardenville, good evening dira sa imo. Bert Caraballo, ang mga panugyan ko lang sa mga nag-drive sa motor nga single kag tricycle, dapat pinakahigad lang sandalan mag-agi. Rodora Villanueva, tamyaw niya si Eric Villanueva sang DC2 Region Pearl Homes Alihis Warte Lamiques sang Sumag, no? Sakay Athia Kim Eriman, Athia, good evening dira sa imo. Kay Merle Dolido Magallanes, kag Ian okon kay Mario Binoflor, shipyard sa China, watching sa shipyard sa China. Musta lang sa palangga niya kuno nga bata ni Mario Benaflor. Nemson Lindon Ravena, Tamiya Family Ravena sang Zone 2, Barangay Handumanan, Bacolod City, halin kay Molarks 888-888. Sige. Standby balikay kita sa atong dugang pang pangalagad diri sa Action Firing Line pagkatapos ang mga obligasyon naton diri. Standby. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na. Discussion, fearless comment. Action firing line. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:53. Sa mutugin ng balita naton sa Norte, ha? Aksidente, duha ang patay. I-check na niya ang natabo dire sa kwan, sa somewhere dire sa Barangay Sumag. Check naton patrol. Balikan naton si Action Dale Salazar. Action Dale, please come in. Wala pa siya? Aha. Sige, kay tanaw nato, no, kung ano ini ang aksidente nga nagluntad karon gid lamang nga gabi, no, dira sa bahin sang Tumaro, Bangga Tumaro sa may Barangay Sumag, no, kon duha mi siya ang Tumaro, actually ang Bangga Tumaro pasulod ni siya dito sa Barangay Kabog. Now ang dala na tunga na ang kung mapakadto ka dito ang dito sa southern na portion ng bahin sandalan iyan sa Barangay Sumag. Ining diriya antes ka sa antes sa tunga sina amo na yang Barangay Panukoy, sakop sa Barangay Panukoy. Now bangga ni siya natabo. Dira sa may Bangga Tumaro sunod sa report nga aton sini nga nabaton. So we are checking on our patrol sa ila sini nga follow up report, no. Si Action Dale da kun ready na. Indicate lang pala yung Action Dale para nga dulo naton inang report
sang sining aksidente nga nagluntad karon gid lamang gabi, no? By the way, gina-remind nato na ang aton nga mga ka-action la, basi gusto ninyo mag ano ni panawag ni gani ay mag-adapt sang ido. Ang aton nga dog pound, ang city dog pound naton dira sa may daan nga slaughterhouse, mabaton sang mga ma-apply para mag-adapt sang ido until February 19. Subong sini out of the 47 nga mga ido nga ara dira, do 38 lang nabilin, bot silingon do siyam na ang na-adapt. Sining 38 ni ready for adoption ni siya. Kung gusto nyo mag-adapt kadto lang kamo dira, no? Kita ko to kina mga ido to ina tong 38 ka ido. May mga kadamo sa may mga breed, no? May breed ang iban dito. Kung hindi ni sila ma-adapt until sa February 19, tiruho ni sila, patyo ni sila. So, basi may pwede ka mo may lugar ka mo. Pwede ka mo kadto dira. Anytime, may office hours dira sa may City Dog Pound sa may daan ng slaughterhouse sa Barangay 35, no? Para mag-adapt sang ido. Okay? So, check na natin si Action Dale Salazar. Action Dale, please come in. Yes, Action Boy, isa ka vehicular accident ang nagpunta dito sa Araneta Street, no? Isang Bacolod Action Boy. Involvado din kita siningak ang isa ka Hilux Action Boy nga kung makitaan natin, no, sa Facebook Live natin sa sininga gabi. Ara na sa Action Boy nakatungtong sa babaw sang center antes itay. Dali lang Action Dale, kaya tutod ka. Anong tabo sini? Nagbunggo sa poste? Nagbunggo Action Boy sa poste. Onti ang Center Island may poste. Okay. Dira sa Action Boy nag-diretso sa babaw gid mismo sang Center Island Action Boy. Kagati natumbagid ang poste kag hasta subong ara pa sa babaw, no, sining Center Island ining Toyota Hilux sa sining mga tiniona. Ang sakay sining Toyota Hilux apat, no, sa initial naton nga report halin man sa pulis nga na istorya naton sining Action Boy nga nag-pull out na wala gid among dugay. Apat ang sakay sining Toyota Hilux, no. Pero ang driver gid lamang ang ila sining nauyatan o yara sila sining custody. Bangod, ang tatlo nga sakay nga mga lalaki nagpalalagyo kuno Action Boy. Nagpalalagyo matapos ang ining aksidente. Wala man sang wala man sang maging pangdala. Kaya according din sa pulis ka na storya natin na okay man ang iya sining situation action, no? Halin sa diin ng pick-up? Pick-up halin sa south. Oo. Sa North, no? Sang iya sining gin gin arangka ang Center Island unang nagbunggo sa may poste Action Boy. Kag nakakasgit ang poste, Tumba gid. Ba kon ko na mo dasig ang lagan inang area da kadamo pa na dasang mga kuan na di na sa dambe sa may maamo na sang bangga tomorrow gid man. Dali lang, plastar aray mayo Action Dale, kay daw ang imo nga sulod diri choppy ka. Plastar mayo. Oo. Sige, go. Hindi siya pwede makatawagan sa piyak nga linya? Hindi tamang insindihan ay hindi siya pwede matawagan sa piyak nga linya? Aliog bi Action Dale, imo dira ka isa ka communication kay para data maagi para atag ato sulod. Kay ka choppy kagid kun sa DHF ka mag-agi, choppy gid, no? Standby bi ang isa nimo ka communication dira para nga atag ato nga pagsulod. Ini bilang Center Island may mga poste na da siya sang mga suga, ang suga da actually kuha na sa mo solar na sa mga suga da, may mga poste na da. Daw pila na niya ka mga report ya nga daw ang mga poste da ginapangbungguan sa masalakyan mo. Daw ginapangbungguan na niya ang poste sa masalakyan nga kalatumba na da mga poste. Kaya ginapangbungguan sa mga salakyan. At ari naman poste naman ang binungguan niya, tumba ginang poste, meaning madasig ang pagpadalagan mo kay nga tumba ginang poste kag kilibugulo ko nga tiara na sa tunga ya Center Island nga Dale, go ahead. Action Dale, go. Ay na daw loud and clear na nga ito sa communication dito sa may bangga gabi.
Bangga 9, ni ko to. Bangga 9, hindi Bangga Tomorrow. So after sa Taytay gid. Oo. Kaya nga, ang magpanao sa Taytay, ginamo magpanao, kabla to, alin sa, mahalin ka sa South, parang Taytay nga, gyamra magpanao mo, ng Bangga 9 mo. Oo, correct Action Boy. Pero kung padulong ka sa Bago City, si Antes. Antes. So, kung padulong ka dito, Antes. Oo. Kung padulong ka naman sa North, tapos na ang Taytay, malagyan mo na Action Boy. Dragit sa, tiyang Center Island, pag panao mo da, nalipat ko, may Center Island, pag panao mo sa Taytay? Oo, pag Taytay Action Boy, pila di lamang ka metro, Center Island na dayon, ang malagyan din, no? Kaya, muna kayong purpose sa Center Island para wala sa may U-turn sa Tininga area. Dati, ginarang kay Action Boy, ang Center Island, pag nagbunggo sa poste, and then, saya, ara lang sa babaw sa Gyapon, sa Center Island. Base ko sa kabalo nga pagpanao, gida sa Taytay, may Center Island ayon? Hindi ba Action Boy, kay taga-Bacolod ang driver mo? Taga-Bacolod doon sa gali. Madasi ka dyan pagpadalagan niya. Action Boy, ang ginapangita sa Pulis sa dato ng mga witness kay according kay Staff Sergeant Raymond Anico sa Police Station number 9, wala din pang may mahatag sa statement Action Boy or taxi against. Ano oras na tabo ganin Nagsandale? Hindi kita mga gabi. Tayo ba tayo ng tabo tayo? Gata ng tabo. Ang aksidente. What time na tabo? City ko, media bro. City media. Mala City Media. Anong nakita mo na tayo? Kaya ang Action Boy nga tanggi mo na tayo mo na? Okay. Mo mabalay mo na yan. Pero anong nakita mo na kayo na kay? Nakita kong nasakyan ng sisi mo na ako. Nag-isi-isi? Sisi, bungguan na buksin, lakad sa patol silo. Lakad sa lambot sa gabi. Kaya pagaling ko sa punta, tawag sisi na siya nga dahil mo na, nating lagan niya. Okay. Lambot na buksin, bungguan, tumbay, na ano niya buksin ang tracking block. Palaging tracking. Kaya tumbahan niya ang tracking postal, buka mo niya, buka niya postalo. Bali ang poste nagtumba sa tracking. Oo, nagtumba sa tracking. Buka yan, may lang tracking na postal na wala lang wari lang mga motor. Again, hindi man traffic sa area. Oo, hindi man traffic. Ano to Action Dela, tumbahan anong tracking na, no? Bali Action Boy from north to south naman, may tracking katubo no ang naglabay. Gasugata. Sang natugata no, opposite direction. Pero ang natumba nga poste, amo to nagtupa sa tracking sa windshield Action Boy. Kag amo ni ang subo makita diring mga buka nga part sang windshield sa tininga aksidente. Pero according kay Staff Sergeant Anico Action Boy, wala man nga may ginala sa hospital or may nasamaran sa tining insidente. Kaga ila pa ginahulat nga magtaway-tawhay na ang paminsaron. Tining driver Action Boy, kay ila pa sini-interviewon, interrogate kung ano gid ang natabo. Kaga makilala man, tining tatlo pa sa iban nga mga persona, sa mga lalaki nga nagpalagyo no nga sakay man sa tining Toyota Hilux no. So kay daw alleged boy inom ko no nakainom pa makalubog nila. Tiambal na ni Tio yung in-interview mo daw. Kita ako mo isi-isi. Pero kaya wala ka mo nagatag statement sa pulis kaya igapangita sa witness. Wala man siya wala man siya na muno sa mo niya, damo kami din na. Wala man siya na ngayon statement. Alam yung driver tracking nga may pilas pa rin, dugo ko ng mulo yaw, Damo madagli tao kay daway na mangkot ang pulis. Ay, go sang butilya bro. Pero minor man lang, minor na. Pero naglakat man dito yan. Sorry, wala masalang kaya naman siya. Pero may karga nga tubo ang karga. Okay. Action Boy, ang driver, kanong katrakis ng tubo from Sagay, posible going man sa Barangay Maaw. Sugad sang bago para magkuha man sang tubo. Magkuha man sang tubo. So, duwa na ka-aksidente, subong adlaw ang involvado, tracking sang tubo. Action Boy. Mayo ni ang insidente kay Ganay ka, ang tracking, kundi ka sugata siya, pagbunggo sang pick up sa poste, nagdiretso sa tracking?
Hindi, ang poste amo nang natumba. Natumba ng tracking. Oh. Ay. Amo na sakto ba do ka absurd pala nga insidente, no? Natabuan gid ikaw niya labay. Oh. Amo naman siling nila nga matter of seconds na split of a second lang paglabay mo magtumba sa poste ara kag di mo ya. Oh, ang poste ka sa may suga gina. Oh, may suga. May suga. Nga lami ani tumba lagi ka tiga pa. Di kay solar ina. Solar ina aksyon di bla? Hindi na yung kuryente yung mga mautod na kuryente. Si masigalan na siya gapon kay solar ina siya mo. Oh, para ka. Duwa ka suga kay no? Natingala gid siya nga tumba ng poste siga pa suga. Kaya gali solar gali Solar ina. diri ka dito the base. Ang problema na dagay sang solar na bla na obserbahan ko na Action Dale, inang medyo dulom. Daw ka dulom bla? Para kasi boy, unlike pala sa kuryente nga daw ka ang suga ya, daw dako ang makover ya. Ay sa sininga. Nagkadulom, kadulom na siya nga suga. Ambot ko na ano ang mga base siling may nag-text di kanina sa ako no nya ginabungguan nilang poste pre kay kadulom sa suga. Nakadulom sa suga mo bungguan ta kabla. Ati plus pag ito glorasyon boy ang factor nga nakainom na. Kasi nagsaulog sang 3 Valentine. Base nag-pre-Valentine's, 4 sila nga nalagyo to yung 3 haw. Oh, tay ang mga nagpalagyo nakiba nyo? Ang nagpalagyo? Sakay sa tikas nagpalagyo? Ang puso na ito eh. Kita niyo pagdagan? Oo, naman. Pero wala na sila na, no? Ay, ba? Tama. Sige. Pero galing nga lang tatay? Dindo. Dindo? Okay na. Asa pa na? Okay. So boy, si Tatay Dindo Casabuena, no? Isa sa mga nakasaksi. Ay, sila nga balay daw by the roadside lang, no? So, sa Banggan. Hindi, kadlaw ko to sa ngambal. Ablan niya kadamo mo di sa amon. Daw may namangkot ang pulis. Ha? Luwa tayo, wala din kami kayo pamangkot sa pulis. Lagi kami kayo pamangkot sa pulis. Wala din mangkot sa pulis. May masya namangkot. Kaya ka namangkot, sakto mo lang ano. Sakto man? Yan ko namangkot sa sabdon na namo. Kaya ko ano, namangkot ha? Mga masya namangkot, nagalong na sa traffic ko. Okay, action boy. Tatay Dindo Casabuena, isa sa mga nakasaksi sining vehicular accident, mga 7:30 sa bungi lamang gabi. Kaya sa na-mention. Ang driver sa mga Action Dale at tutuya sa Police Station 9. Gindala siya sa backup sa salakyan, sa patrol car, sa police station number 9. Eh daw, basi hangover production boy, sabi na patawukay, patawayan ka, ni Staff Sergeant Raymond Amico sa police station number 9. Pabayral na siyang poste da. Hindi pala kay kagang basi ko may halit man tong kuan ang tracking Windshield action boy. Windshield. Ang details, ang driver sang tracking for negotiation. Kaya basi bala may kuluwaon pa to, no? Importante ang naming tracking. From Sagay, kay going man siya sining destination. Pero may mga minor lang nga mga nga pila sa lawas sa mention ni Tatay Dindo na sa ulo ko sa driver sa tracking. Pero nakabati naman na wala na dito sibong sa area. So, ay lang, makita din natin, aras sigapon in place, ining Toyota Hilux sa babaw sa Center Island. May bangga ng barangay Timag, Siyudad, San Bacolod. Update, kabay tagikan sa patrola sa action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Salamat gid Action Dale Salazar. Tiyan mo na suno sa kay tatay diya kay Choy Dindo dra nga nakita nila iya sa taytay pa lang dampi na isi-isi na ang pick up. Di pagpanaog is taytay binungguan niya da ang poste sa center line. Basi kung nag-pre-Valentine celebration to sila. Naka-jutay guro nga sulusadya. Ti daw nag-isi-isi sila. Ngala ko doon katimprano pa, 7:30 lang nung oras sa sugun man. Anyway, amo na siya, ano, nga, halong gid kita bala. Huwag gid na sang, huwag gid sang bulong dira sa mga sining mga aksidente. Halong lang kita. Ako ginambal ko gid sa akon nga bata. Nga sining ko,
kung mag-drive, abi kag siya ga-drive, tapos mga muna niya, hindi sala to saya, ko hindi na, bisan sala pa siya, halong kagidya. Halong kagid kay kuya, bisan sala niya pa na, kung madisgrasya ka na, tilain na yung istorya, malita na lawas mo, lain na ng istorya. Why gid problema, magpasensya ka kag maghalong. Bisan nagahinara-sara sa kikibalo ka, bisan ga-drive ka nga insakto ka, sa insakto ka, tida mo yaras-saras mo, di kung kinanglan halong kagid na sa tawag lang nga defensive driving. Importante na siya nga ikaw depensa kagid ya pirmi. Ang imo mga pang-drive ya depensa ka pirmi sa imo nga lawas. So it doesn't mean to say nga ara kasi insakto kuan mo gid ka insakto ang imo ya. Pwede lang ka kapasensya. Kag importante pagid ning nakainom bla. Kung hindi mo malang kaya mag-drive nga nakainom ka, hindi na lang mag-drive. Meron man na nakainom yung kuan mo daw, kaya man lang nila ya. Pero kung di mo na kaya, hindi na mag-drive kay hindi ta kapakot pero hindi may lang gani. Way sa minatabo sa na involved sa aksidente niyo. Ti kung may natabo abe. Kung may napatay abi, kundi subo na naman nga balita. Kay na nga kasubo na sa balita. Dugangan pag niya subo pag nga balita. Tingnan din nga. Daw ay sadya ng Valentine's na kay Valentine's Day na buwas. Bago lang nag-Chinese New Year. Subong World Radio Day. Buwas Valentine's Day. Katamo sa selebrasyon daw kasadya bla. Di ka mo nga katabo ya kala-aksidente. No? Anyway, halong lang mga ka-aksyon. Ano? Halong gid. Si Sir Alex Montesa ma-adapt sa 5 ka ido. Willing sa mag-adapt 5 ka ido. The rest ko mga abyan niya para ma-save ang ining mga ido. Sir Alex, ang inkadto ka lang dira sa kuan bala sa barangay 35, dira sa adaan nga slaughterhouse, ara da katon nga dog pound, city dog pound. Likod ni sa sang bungbong sa singkang, likod sina duloditson mo lang atong dalan, nang dalan da na pasulod to sa barangay 35. Unhan sina daan ang slaughterhouse. Kadto ka lang to, pag nakakuha ka na gani sa ido mo nga ginadapt, pabalon mo gid ko Sir Alex ha kay parang salamat gid sa imo no kay ako gusto ko man mag-adapt sang ido. Galing kiti may mga ido na ko sa balay bla basi magsululubra na kami to. Yawan ako napakaon sa akong mga ido to. Pero amo na nga kinanglan pag-adapt naton asiling bla naton nga kung magsagod kita sang ido, lifetime commitment na sa hambal kagabi sa ato ni Miss Malu Perez bala sang post yun. Lifetime commitment na siya. Nga komitido ka na iya nga magsagod sa ido. Ready ka balabot silingon, no? So, aran da sa Alex, sa likod sang bongbongs bala, dito pakadto ka to sa slaughterhouse nga daan. No? Slaughterhouse sa sumangyara sa dumanan mo. Ang sang una nga slaughterhouse, barangay 35 ni siya nga sakop. Kadto ilan to, kag pabalalang ko, kung mga, kuhan ka na, maka-adapt ka na sang ido. Kag salamat gid sa imo concern, no? Kag kung mahagad ka pagid sa makopdanan mo, so much the better, no? Para nga hindi na mag-abot sa punto. Hasta lang ta sa February 19. I would suggest sa Lunes kantuan mo na. Hasta lang ta February 19 after sina kung hindi ma-adapt ini mga ido, abi nyo nang himuon, tiruhon ni sila, pamatyo ni sila. Kung why sa may mag-adapt sa ilati, maluoy kita kung tanawon mo gina. Si Kwan bala si why da sa picture no sa Jacksonville kay na may Kwan may pictures na kay na sa mga ido in picture niya na to kay na makita mo batsyag kagid no. So sige salamat gid Sir Alex sa imo concern sa aton sini nga mga ido no. Kag good evening ni what sa aton nga mga kapilan ako kuno magsala kay may ko good morning sige lang kay naanad ta no. Good morning. Kita mo lang. Good evening dira kay Nonoy Manggubat. May-ari ko piyaya din. Dala din. Ang mga piyaya mo, dala din. Sugid ka na naman na Nonoy Manggubat. Dala din kung may ara. May problema. No? Kag, good evening man. Sa kay Asis Mahinay, kay Ma'am Lily King dira sa London. Sa kay Susan Gonzalez, Michael John Season dira sa Chateau Elise, Paranaque. Good evening man sa imo. Kay Yolanda Galyagar, kay Juditha Baynosa from Barangay Banago. Maayong gabi dira. Beth Tumangan, maayong gabi man. Kag santan ka ng listeners, keep safe lang. Sa kay Lilia Taton,
always monitoring sa Action Firing Line. No? Salamat sa ato naga-monitor dira. Standby, pagbalik naton, istoryanta. Valentine's Day. Mabalik kita pagkatapos lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na ipag.
na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras 19 minutos karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:20. Good evening, Anay Dra, kay Cecilia Alvarez sa USA. Kay classmate ko Remia Obando. I think si Remia ni do sa kuan sa mo. Bok din ka gani. Bok do sa New Jersey ni sabla mo, no? Maayong gabi dra sa imo sa New Jersey, USA. Mike June Seva. Maayong gabi. Nagamonitor man dira sa may Vic Moises Padilla. Nyapunta niya. Nyapunta. Sudan ko alimango. Mayo kay. Kung napitay lang ta. Pitan tagid ka. Paborito ko na dandang alimango, no? Ang kasaakon mga ako na ang kagat bla, no? Lagko siya. Kay Rena Luna Alia Ortiz, kadamo ambulance pa tingala sa kuno kadamo ambulance sa airport kay namo to ginantabo, no? Sa kay sige Lilibeth Toledo, maayong gabi man sa imo. Sige. Mga aksyon was Valentine's Day. Valentine's Day. So, advance happy Valentine's Day sa inyong tanan. Magtamyaw ka ni hinanglan na magtamyaw ka bla JM. Hindi ka magsiling nga happy Valentine's lang. Kayong Valentine's nga lang sa tao. Happy lang Valentine's Day. Saint Valentine's Day actually, no? Nanong ginalinan sini, no? Istoryahan ta ning Valentine's, no? Talo sa Bado Subong, istoryahan ta ini. Ang parte sa Valentine's kay buwas Valentine's Day, no? Ining Valentine's Day kuno mga kaaksyon, giningalan isa sa isa kay alin kay Saint Valentine. Sino ni si Saint Valentine? Si Saint Valentine, pare ni siya nga Katoliko. Nga sadtong mga 3rd century pa ni siya ya. Dito sa Roma ni siya nga pare. Ang 3rd century pa ni siya nga pare dito. May madamo nga istorya kay Saint Valentine kag sa pagligad sa panahon. Ang ini mga istorya nangin legenda kamo nasubong ang nahibaluan naton, no? Sa panahon kuno ni Valentine, ning pare ni, madamo nga mga Romano ang naga-convert sa Kristyanismo. Pero at that time, sa panahon nila, kundi Roman sila, hindi pa na sila Katoliko yan, hindi pa na sila Kristiyano. So, damo naga-convert sa Kristyanismo. Pero, sa una nga panahon, ang emperor sadto, nga si Emperor Claudius II, pagano ni saya. But silingon mo, ini saya gapati sa Diyos. Pagano mo, no? Si Emperor Claudius II. Kag, naghimo ni saya mga kasuguan, stricto nga kasuguan, kung ano ang ginapanugutan lang sa mga Kristiyano. Stricto kayo, no? Si Claudius, Emperor Claudius, nagapati, nga ang mga Romano nga soldado, dapat nga debutado, plus na devoted sila sa Roma. So, bangod sini, nagpasar sa isa kakasuguan. Nga ginadumulian ang mga soldadong Amerikano nga magpakasal. Kaya hindi sa gusto nga ang atensyon na sa mga mag-asawa sila mo. So, gusto niya ang atensyon sa Rome lang gid siya. Amo na nga ginpasar niya ang isa kakasuguan nga nagadumili sa mga soldado nga Romano nga magpakasal. Ang ginhimo yan ni Saint Valentine, pare sa nga panahon, ginkasal niya ining mga soldado
sa sikreto yang seremoniya sang Kristiyano. Ginkasal niya pangkasal niya, sikreto lang. Ang gusto mong pakasal, ginapakasal niya sa Christian nga seremoniya. Kag amo ni ang ginsugdan nga nakilala ini si Valentine nga nagapati sa kaimportansya sang paghigugma o kun love, no? So nakilala ni siya yan, grabing hatag yung importansya kun love. Sang ulihi, nadakpan ni si Valentine, kagin priso ni siya, tungod sang krimen abi nga nahimo niya against sa emperor o kun kay Claudius abe nga daw ginadumili ni Claudius ting emperor Claudius ang magpakasal sa mga soldado. Si Valentine niya ginaso pangkasal niya sekreto, ti kundi daw naglapas si Aya sa kasuguan ni Claudius, so gindakop ni siya ginpriso. Samtang na priso dito sa prisuhan, ginatipan ni Valentine ang mga upod niya mga priso. Kag ginatipan naman niya ang bulaga sa mata, hindi bulag sa bana, bulag sa mata nga bata nga babae sang warden abi at that time, sang nagpriso sang gabantay abi sang prisuhan, may bata nga bulag nga babae, ginatipan ini ni Valentine. May ginpahayag sa kasaysayan nga naayo kuno ni Valentine ang pagkabulag sining babae, kag ang katapusan niya ginhimo antes ini siya ginbitay ni si Valentine. Ang katapusan niya nga ginhimo, ginsulatan niya sang daw love letter, love message. Hindi man love letter, kundi nga love message. Mensahe abe ang ining bata nga babae. Kag ginpirmahan niya nga from your Valentine. Amo na ginpirma niya from your Valentine. Sa aton pa halin sa imo Valentino. Ngalan niya si Valentine mo. So susulat na sa daw love letter, padalaya sa babae kag pirmahan niya from your Valentine. Si Saint Valentine ginbitay ni sa sang Pebrero 14 in the year 270. Ginbitay ni siya, no? So, paano nag-develop ang Valentine's Day nga celebration? O ito dayo niya nag-celebrar sa Valentine's Day, no? Nagligad pa ang 200 katuig nga ang Pebrero 14 ginproklamar bilang Valentine's Day o kon Saint Valentine's Day. Sa sining nga mga panahon, ang Roma nangin Kristiyano na. Kag ang simbahan Katoliko ang dula sang nabilin pa nga mga pagtuo sang mga pagano, no? Nagbulos na ang simbahan Katoliko. May ginatawag nga pagan fertility ritual nga ginahiwat kada Pebrero kada tuig. Gindula sang Pansad no Papa ay nga festival kag ginproklamar ang Pebrero 14 nga Saint Valentine's Day. So, nagtukod ini sa kapistahan para kay St. Valentine's nga nalakip ini sa calendar of saints sang mga Katoliko. Okay? So, dito na sugod. Gindeklarar ang Pebrero 14 nga St. Valentine's Day. Ang nagasulat na sang poem nga si Chaucer sa Middle Ages, amo ang unang nag-angot kay St. Valentine sa ginatawag naton nga romantic love. Amo ni sang unang nag-angot kay Saint Valentine sa paghigugma. Ini ang pagsugod sang tradisyon sang paghigugmanay, ang ritual sang pagpakita sang paghigugma, usually sekreto pa lang at that time. Ini nga kustombre naglapta ini sa bilog nga Europa. Kag nagagalapta ang mga istorya sa diin sa High Court of Love, may High Court of Love, korte, sa diin ang mga babae nga mga huwes nag-desisyon sa mga issues angot sa pagigugma sa kada 14 sa Pebrero kada tuig. So ang High Court of Love may mga judge dira, basta gani question parte sa pagigugma, Pebrero 14 sila nagahimo sang desisyon. So ang mga historians nagapati nga ini nga mga meetings ang pagtililipon nigli sa mga tao gid sa matudtod, pagtililipon sa mga tao kay nagabasa sang love poetry
Kag naga pulo pangaluyag, naga samo ni gali nga kuan nga adlaw, no? So amo na siya ang ginalinan sang Valentine's Day. Nga bangod si Saint Valentine, nakilala ini sa paygugma, ginangot na dire nga ang Valentine's Day is a day of love. Amo na siya ang kasaysayan sang Valentine's Day nga aton iga-celebrar buwas nga adlaw. Masubo lang, nakita ko sa balita, sunod sa survey sang Social Weather Station, nga mas madamo kuno subo nga mga Pinoy ang loveless, wala sang pagigugma, single, sa sini nga mga panahon, damo kuno. Mas damo ang mga loveless, ang mga wala label, mas damo kuno subong. Sunod nasa survey sang Social Weather Station. Subo, no? Action JM. Amo na nga si Action JM nagapanawagan sa tanan nga mga singles nga magpabalo kamo sa iya kung single kamo. Kay may parada kamo kuno buwas kadlaw. May para ang mga singles kuno ka mga loveless maparada buwas kadlaw. Ti ano ka mo madala mo mga placards? Ano man? Dala mo placards nga, I am single. Muna. Mapabalo balas tao. Single sila. Damo mo sa survey gali, damo gali single. Subong, ang mga single ni, ang definition ng single, inang wala, bala ka makaagi, gidya pakasal. Single ka. Way na di labot siya ang ginanal. Way labot na di ang mga bulagay. Way man labot ang mga balo. Pero ang damo galing nga single sa survey mga ka-aksyon, mga lalaki. No? Mga lalaking damo nga single. But silingon, ang mga lalaki ka mga pilian. Kaya kung sa population at tungkol tanawon, damo balang babae sa lalaki kung population tanawon naton, but silingon, nga kung babae, damo yang babae. Damong babae. Tinga may damo single ng mga lalaki kay kapislian sa mga lalaki. Amo na ang silingon. Siguro tani sa survey, no, ginapakita nila, ginahibalon nila sa survey, nga kadamo single sa mga lalaki. Nga kadamo single. Amo na sila buwas ang maparada upod nga Action JM. Siling na Action JM. Kita ko ning post niya mo. Ang tanan nga single niya, comment lang kay maparada kita buwas. Tapos, kung magparada mga single, namin na mag-single nga maparada, mga lalaki lang, no? Tapos, maparada, kamuda nga mga single nga lalaki, ang matanaw sa inyo daw, mga babae, yung babae niya, aras lang yung mga single, no? Single. Buta nga mo, Action JM, mo yan, suggestion ko sa imo, madala ka placard. Butangan mo nga, I am single, tapos supunan mo sa dalam, ready to mingle. Para mabala niya. Nga ready to mingle. No? Amo na siya ang aton nga gamay nga istorya. Parte sa sining Valentine's Day, which will be celebrated tomorrow. So, amo na nga ako nagatamyaw sa inyo tanan. Happy Valentine's Day! Masadya pag ginagili, sugpon ko lang may balita kay na nga daw nakayuhom-yuhom kung ikaw na balita mo. Ang Bacolod City Police Office, pagi sila dira nga spokesperson, di pa to sa ngalan sa spokesperson sa Bacolod City Police Office nagambal nga sa buwas ko no, mapatrolya sila sa mga lodging houses. Hindi ko mapatrolya. Mano sila sa mga mapatrolya ko no sila sa lodging houses. So, butsilingon, anong butsilingon sinaman, magsunod ang couple, labis sa mga lodging house, i-check nila, di ko intindi, kung ano ang ila ipatrolya sa aton nga mga pulis. Kaya mo nang ila nga hambal mo. Nga sa February 14, mapatrolya sila sa mga lodging houses. Ang libog ang ulo ko, kung ano ang himuon nila while conducting the patrol.
ano man i-check nyo ang couple si masulod kung naka-face mask, naka-face shield. Hindi man nakamuguro pwede ito kaupod sa kwarto nga sudlan nila. Ano man, hindi ko ka-intindi sa ilang pagpatrolya. Siguro, isa is ipatuman nila ang mga health protocol. Kagway ko kabalo Action JM, pag sulod mo sa lodging house, may backtrack system sila pag sulod mo to. May backtrack man sila Action JM. Away ka ito kasulod yan. Away ko kasulod ka. Ambot kung may backtrack na sila sa lodging house. Kung may backtrack, kurti sino ba yung masulod naman? I don't know. Amo na nga, kung nalibugan, kung ining mga pulis, nga naghambal nga, ang Bacolod City Police Office, nga naghambal nga mapatrolya sila, sa mga lodging houses, hindi ko kabalo kung ano ang ilang nga i-check, no? Mas chiko nila kung ang masulod nubyahan na igid o ano man. So, amo na lang gusto ko, may maguro pa pamangkot tayo sa pulis, no? Anong inyo nga i-check during sa sining pagpatrolya? Kasi mabudlayan nga ito mga kupos sa mga lodging houses. May pulis yan nga patrolya, no? No, nahamot lang ko. So anyway, sige lang be that as it may, ang adlaw sang Valentine's Day is a day of love. Hindi lang niya, mind you, ang Valentine's Day, hindi lang niya para sa mga magkagugma. Pwede ginagyapon niya sa mga mag-abyan, sa imo pamilya, because love is not only for the opposite sex. No? Hindi lang niya couple. Ang love niya is pwede man among friends, among families, pwede gina siya. No? Si Kwan gali ni si tawag kay Action si din Action si Police Lieutenant Liberty Indiape, no? Amo ning spokesperson sa Bacolod City Police Office. Action pera tada number ni Kwan ni Lieutenant Indiape, Liberty Indiape. Kay mamangkot lang ko kadali siya ano. Action may number kada ni Kwan na ang spokesperson sa Bacolod City. Gusto ko lang mamangkot bala kaya I think mamangkot pa ning aton nga. Mamangkot na ning aton nga mga Kwan nga mga ka-action bala. Magpatrolya sila ano ang himuon, no? Anong himuon nila sa sining pagpatrolya nila sa mga lodging houses. Leo ko bisa kay Kwan kay basi makontak nato si Lieutenant Liberty Indiape nga nagaserbi karon nga spokesperson sa Bacolod City Police Office, no? Mayara ka aksyonan, may number ka da. Kay gusto ko lang mabalaan kung ano ang himuon nila sa sining pagpatrol nila, no? Para nga makabalo man ang aton nga mga ka-aksyon. Kung ano ang ara sa mandate sa pulis while conducting sang sining pagpatrolya sa aton nga mga lodging houses, no? So Action JM, si Action padali man imbitasyon sa inyong parada buwas. Mopod siya ang muse. Maten man siya. Hindi saya. Miyara na saya. Hindi siya ka-attend sa parada. Okay. Si Action gali hindi ka-attend sa parada kaya hindi siya single. Oy, ang single ba? Kung may nobya ka or may nobyo ka, you are still considered a single. Kaya ang hindi single ang nakapakasal na. Amo na siya ang hindi single, no? Amo na siya nakapakasal na. So, kung may nobya ka lang single ka pa nagyapon. That is why nga damo siguro ang mga ginasiling single. Pero sa survey, hindi lang single ang ginabutang, loveless, Ang ginabutang, loveless. Buts lingon, way nobya, way nobyo. Damo, gali ang mga Pinoy. Sa sunod sa survey, ang wala sang nobya kang nobyo. So, damo ni sila buwas, ang hindi makaselebrar sa Valentine's Day. Ang express na siling ko na, ang Valentine's Day, you can spend it with your friends, with your family, no? Ang Valentine's Day. Kadumdong ko nibla sining mga kuan ning mga kandila nibla nga kung in love ka, red nga kandila, kung may yellow nga kandila. Pero kung way ka kuno sang kuan, way ka kuno sang love life, Action JM,
katulya ko nung imo yan gamiton. Kaya parang pamatay lamok. Para pamatay lamok, no? Okay? So, hindi ta siya makontak? Sige, standby na lang sa atong dugang nga pagpangalagad. Magabalik kita pagkatapos lamang sini. Last call. To see you, miss. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa... Sige, good evening liwat sa atong dira nga nagamonitor sa Facebook sa kay Azucena Cordova. Ako din single. Single ka rin. Azucena Cordova, single man siya. Apod ka ba sa parada eh? Apod ka ba sa parada? Kaya may parada ako ng mga single boss. Si JM ang organizer. Ha? Sa kay George Gargasiran, single. Man siya ako no. Okay, damo. Ernesto Pacheco Jr., good evening. June Rimada. Sige, ay. Si Sir Gali ni Rimada. Oh, sir, may kumusta ka na, sir? Principal namon sa una sa paano ko'y bye-bye elementary school, no? Ernesto Pacheco Jr., i-check nila kung ba si uyab nila ang may iba ang mapulis. Hindi kami kaliga sa bat si kasi kuan ilyo tanan Indiape, no? Bet tumangan advance happy Valentine's ko, no? Si Ernesto kuno isa man ni sa Action JM kasi maka-join sa boss inyo parade. Joke lang ng parade, ha? Sa Barangay Estefania si Sir John Rimada. Good evening dira sa inyo kag sa imo pamilya dira Sir John. Mayang gabigid kag salamat no sa pag monitor pag-upo diri sa aton nga pag pangalagad, no? Kag why gid siya, no? Si Lieutenant Indiape wala gid. Sige. Sakay sugod man day gali si Sir John Remada gali sa MG Medalya Integrated School na, mga principal. Ayos to kay si Sir Alan gali daw ginsaylo na, no? Okay, sige sir, welcome gyapon sa welcome gyapon dira sa Barangay Pahanukoy, no? Siya nagali mga principal dira. Siling ni Didane Jonah, true, kulang ang lalaki sa kalibutan, may lugar gani sa Iceland or somewhere sa nabayaran ng laki, makahimo lang bata sa girl na, okay. Sige, mas damog iman ang babae sa population, eh. Bisan diri sa kwan. Si Dennis, Dennis Richard Timor Romao, good eve. Alas, ano ang parade, Action Boy? Ano oras ka sa GM ang parade sa mga single? Alas sa isang gabi? Di nakasimple po. Kung ako si mo ya Dennis, si mo kamanda parade nga mo, hindi ka na magkanto din sa makulod. Sa San Enrique, mo kamanda parada mo. Sa mga single. Kadlaw ko nila sa mga single, hindi ka maparada. Kasi yung mga single, ano kayo parada ta? Nga akong Valentine's, puno ang ladjing nga usaw. Uy, kung kabalua nga, puno na ito na ladjing nga usaw. Dan de los Santos, Action Boy, monitor lang kami diri sa Barangay 3, La Carlota City. Good evening dira sa inyo. Kay Teres Simpronyong, good evening man. Sa imo dira sa may Deca Homes, mayong gabi dira sa inyo. Sa mga taga Deca Homes, mayong gabi. Sadyahon taning nung parade siling ni Kuana. Ni Dennis Kaya amo na ambal nila, it's a women's world. Ay, correct. Okay, tidamo gid man to mga babae subong siling ni Ma'am Vanessa. It's a women's world, no? Marvin Banjor from Bago City. Good evening dira sa imo. Sige. Sa Tanandra, si George Garciran, kano niya may grupo man ang mga disgrasyada, boss. Pero man siguro-grupo niya. Basta kamo nga ma-singles, kamo nga ma-single, reunion lang kamo, boss, Ang mga balo da, kang mga binayaan, pwede man mo ka-reunion da. Mga balo ka binayaan, reunion man da. Ang mga disgrasyada, reunion man.
Pwede ka ka mo ka-reunion kay ti wala ka mo ay mga loveless bla, why love life? Pwede ka mo ya ka-reunion gid. Para nga makashare ka mo sa inyo nga mga experiences sa kabuhi. Ang mga laon pwede man. Actually, ining mga laon ni panawag ko ni sa ilaya, mga kuan ni sila mga hard to get. Naglaon ni sila ya kay mga pisdian ni sila mo, mga hard to get ni sila mo, hindi bla kumare Gin Boy Rom. Basta laon ka gani, hard to get kay na. Sa NGC kita nay kuno lasay sa gabi, mang sana all. Mang sana all single. So kita nay kuno sa NGC lasay sa gabi. Ang tanan nga mo single kay mang sana all kamo. Sabi ko na mang inasa, sana all. Hadlog din sa single ng istorya. Sige lang Anyway, liwat, Happy Valentine's Day! Advance Happy Valentine's Day sa inyong tanan. Siling ko gina sa isa ko kilala. Ling ko ay kakabakal bulak ya. Bakal ko bulak, bakal ko rubugas maayo. Bakal bugas. Nya masih pagata ko kay Mrs. Bilang balon niya pa kung binakal mo na rubugas. Okay? Stand by. Magabalik kita sa action firing line. Sa nabili naton nga mga ginutlo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippines Standard Time, las 8:46 sa gihapon niyo lagad Action Boy Duran sa ngalan ni Action Brian Morden. Diri sa Action Firing Line, no? May report kita nga nabaton nga didto sa mga syudad sang Sipalay. Sa isa ka activity didto ang facilitate sang Philippine Army. 17 ka barangay sang syudad sa Sipalay. Hindi ko sure abi ko na pila ano kadamo ang barangay sa syudad sa Sipalay, no? Pero 17 ka barangay sa among syudad nagpasar sang resolusyon. Nga gindeklarar nila ang Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front nga persona non grata sa ilas ni nga lugar. Gindeklarar nila ya. Muna. So sa isa ka statement sang militar karon nga adlaw, 145 ka barangay kapitan, barangay councilors, kag SK chairman ang nagpartisipar sa activity, janay ka. Nga nag 145 ka barangay kapitan yaw, 17 lang ni ka barangay, base bilog ni nga probinsya. Sa sining nga activity, hindi. 145 ka barangay kapitan, barangay councilor kagawad, kag SK chairman, silingon tingob gali, no? 145 tanan tingob, no? Ang commander sa Philippine Army nagpanumdom sa mga barangay official sa ilang katungdanan kag responsibilidad agud masiguro nga ma-realisar kag mangin operational ang barangay task force to end the local communist armed conflict. May task force ngin tukod sa mga barangay gali to end local communist armed conflict. Salo sa kay 15th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Erwin Carino nga ang pagdeklarar sang CPP, NPA, NDF nga persona non grata isa ini ka maisog nga tikang para nga madula kag mapunggan, matapna ang influensya sa mga rebelde sa among syudad, no? So doon naghatag pag-idinis ang inspirasyon sa aton nga kasuguan sa militar nga mapadayon nila nga makuha ang commitment sa aton nga mapunuyo sa away nga matapos na ang local communist armed conflict. Sumuman si 302nd Brigade Commander Colonel Leo Peña nagkilala sa collaborative peace initiatives
Sang tanan nga mga barangay kapitan sang siyudad sa Sipalay, sa idalom sang liderato ni City Mayor Maria Gina Lizares, nga mo ang chairperson sang Sipalay City Task Force. O kung naning LCAC and local communist local communist ang LCAC, ano ganing bot silingon sang LCAC naman, and local communist armed conflict, no? So, amo na ang natabo dito sa siyudad sang Sipalay nga 17, I would like to presume nga tanan nga barangay sa siyudad sa Sipalay ang nagpasar sang sining resolusyon nga nagadeklarar sang CPP, NPA, NDF nga persona non grata. But silingon, hindi na sila pwede dira sa sining nga mga barangay, no? Tanaw na ito na nanong mga reaksyon sini sa aton nga mga kauturan nga yara ya sa CPP, NPA, NDF, no? Kung ano ang ilas ni nga mga reaksyon. Ang Sipalay gali is under sa 302nd Infantry Brigade, no? Kaya 302nd mo. Kaya ang diriya sa Minuyan mo siya 303rd na daya mo. 302nd, oo, 303rd na daya Infantry Brigade. Ini na patigayon siniya mga katapo ini sang 302nd Infantry Brigade. Nga sakop ni sila nasakop nila ang siyudad sang Sipalay, no? Well, anyway, sa aton nga mga kaaksyon sa nabilin nga pila ka minuto sa aton nga pagpangalagad, we would like again to remind everybody ining nagkatabo nga mga aksidente naton sa dalanon, mas extra halong kita bi mga kaaksyon, no? Kasubo bala sang nagakatabo nga why naton ginapaabot makadto ka sa isa ka selebrasyon, makadto ka sa isa ka okasyon, hindi ka na kapuli iya nga buhi kaysa dalan pa lang iya kadisgrasya na. So extra careful lang kita, no? Especially sa nagamotor, no? Sa nagamotor, sa nasiling ko na kung nagamotor kaya duwa lang imo nga guma, misan ano ta pangasugid way kay padaog sa 4 guma. Ha? Way kay padaog sa 4 guma. Basi may tsansa ka pa sa 3 guma, ning tricycad lang 3 guma, basi may tsansa ka ba da? O 4 guma way kay padaog. So bisan amo na lang nga bisan kung 2 ka guma, pasensya ka gid ikaw gid magpasensya. Hindi kayo magdungan-dungan dra sa 4 guma. Hindi ka man magpalumba sa 4 guma. Hindi ka mag-overtake sa 4 guma. 4 yung gumaya mo. So, bisan ano pa kasugid dyan, huwag daog. Ha? Kuana na yan, magupi lang na or ma-diferensyal na gamay ang lawas ang 4 guma. Pero yawan ka gidaya, kung 2 ka guma, so halong gid. Ha? Kagliwat, sa aton nga mga kaaksyon, pero ni sa natabo naman dito ya sa may barangay Sumag. Amo nang ginapanumdum naton sa inyo. Sa okasyon man kadto kita gani, kung makainom kita, kagtanaw naton daw hindi ta na kaya mag-drive. Di ba? Puwi-way anay bla. Hindi pagpilita. Galing yung isa kung makainom ka daw isog ka man mas nagabold ka eh. Kaya mo ako pa ya. Ha? Ako pa ya. Ha? Ano bla? Pero kung madisgrasya ka, hindi mo agkay. Ha? Hindi na naibalik kung isa kung ano ang matabo sa aton. Budlay na naibalik, no? Anyway, lang-ala na kita sa aton nga panahon, mga kaaksyon. Good evening lang dira kay Andro Mangilan Villarosa. Ano da ang balita sa La Castellana? May ano sa La Castellana, balita to gapon niya to gintiro to nga isa ka planter. Mutong balita gabi ito. Kay Erwin Gonzales, monitor man sa Iroreco. Abi ko si Erwin sa taga Maaw ni siya. Erwin Gonzales sa Iroreco, basi aral sa Iroreco, no? Ginatamyaw man ni Sir June Remada ang iya wife nga si Sherry Ann, mga kabataan nga sanday Kirby kag Kate. Good evening dira sa inyo, Kirby kag Kate Remada. Good evening gid sa inyo dira, no? Sakay Ma'am Lily King, good night man. Dira sa may
London, no? Kag kay Bia Jonathan, maayong gabi man sa imo, Jonathan. Isa sa mga tao nakita ko pinakapisan. Hindi nga nakita imo yung actually si Jonathan ni seaman siya mo, no? Kaling kay guro daw ay pa maka tsansa sakay bala tungod sang sitwasyon subong. May mabaligya ni saya puding, may mabaligya ni saya bada, may mabaligya uling. No, tanan na lang no? Tanan na lang pirtikpisan, no? Believe. Oh. Sa kay Lilian Barbasa, dira sa may Kaduaan, Cadiz City, good evening man sa imo. Mga ka-aksyon, salamat sa inyo pagupod sa aton sa atong sininga pagpangalagad diri sa Action Firing Line. Temporaryo kita nga nagtalos ka-aksyon Brian Morden, but come sa Monday, hopefully ara naman si Action Brian Morden sa pagpangalagad sa inyo sa Action Firing Line. Judy Florentino, good evening. Sa pamilya ko no sa Homes Royal kag Forest Hill, kay nanay kag tatay niya nga gapaurok-urok pamati sa programa karon nga gabi. Salamat sa inyo pagpupod sa aton. Drigyapon sa Action Firing Line. Ang inyo lagad, Action Boy Duran. Advance Happy Valentine sa tanan. Advance Happy Valentine's Day sa tanan para buwas nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Ang balita. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.